ang pagpangamuyo sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amay nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak nga bugto nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kadlaw na banhaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagahom sa tanan. Gikan dito magakari pasyalinwan sa paghukom sa mabuhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa masala, sa pagkabanhaw sa malawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panuray, Ginoo, watusong kami sa kaalaw. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Kung saging suguran sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang mga misteryo sa Kapawa. Ang nauna nga misteryo sa Kapawa, ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panuray, Ginoo, watusong kami sa kaalaw. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Kung saging suguran sa karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung diyadtong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sang kapawa, ang pagpahayag sang Ginoo sa iya kaugalingon sa kana. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw mo ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunuo, luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa matuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung diyadtong may dako ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sa kapawa, ang pagbantala sa pagabot sang ginarian sang Dios kag ang pagpanawag sa pagbag-o. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panuray, Hinunuo at susun kami sa kaalaw. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Kung sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung diyadtong may dako ang kinahanglan sang imong kaluoy.
Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw mo ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa matuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung idyadtong may dako ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, ang pagtukod sang Eukaristiya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo watuson kami sa kalaw. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Kung saging suguran sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung diyadtong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Magimaya ka Reyna, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kag dalauman namon. Magimaya ka, masig pangalaba kami sa imo nga mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapaninghakol kami sa imo, nagabako ka nagapanangis kami sa siningdutang luhaan. Tala magalampo namon, ilingig mo sa amon yan ang imong mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos na ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santo sang tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria, Iloy nga santo sang Dios, igampo mo kami agon mangin takos kami sa mga pinanakda ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Pangamuyo. O Dios, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapanguyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang santos nga rosaryo sang balaan nga Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginatudlo sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon. Tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.